Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition ay karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 5, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Bacolod EOC ginahulat pa ang advisory sa pagpatigayon sang booster shot. Samtang Governor Lacson kontra sa pinalidad sa LGU nga may manubo ang vaccine rollout. Sa mga nagapanguna nga balita national, DepEd ginmando ang investigasyon sa manunudlo sa isa ka nag-viral nga TikTok video. DOH suportado ang ginaduso nga mandatory vaccination sa pila ka sektor. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:14, kay karon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginapaabot sa Emergency Operations Center kon EOC sa syudad sa Bacolod ang advisory gikan sa Department of Health amot sa plano nga pagpatigayon sang booster shots sa vaccination drive. Suno kay Dr. Chris Rongon sa nga
EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Subong adlaw gintalana sang DOH ang pagpasa sa nga advisory ka guidelines apang wala pa sila sang nabato nga komunikasyon. Dugang panisurungon target sang syudad nga maumpisahan ang pagpabakuna sa COVID-19 booster shots sa palaabuton nga Nobyembre 15 sa mga priority sector nga ginalakipan sa mga health workers, senior citizens kag mga individual nga may comorbidities. Subong ni adlaw, ginaulatan na lang ang advisory sa Department of Health na hanungod sa booster dose, no? Kay amo ni adlaw ang nila nga mapagwa sila sa advisory. So once na magwa ang advisory, we are tentatively scheduling it by November 15. Ginkalipay naman ni Dr. Chris Sorongon sang EOC Deputy for Medical and Data Analysis ang kooperasyon sa publiko sa nagapadayon nga vaccination drive sa Bacolod. So kay Sorongon, base sa ila record, umpisa sa Nobyembre 3, liwat nga nagdamo ang numero sa mga Bacolod noon nga nagakadto sa mga vaccination center nga ginalakipan sa mga pediatric A3 priorities. Iniman ang rason suno pa kay Sorongon kung nga nagbanguna ang syudad sa bilog nga pungsod kung kadamuon sa minor de edad ang nabakunahan. Yan pasalamatan man sila yung suporta kag kampanya sang tagsa ka mga opisyalis sa barangay, ilabi na ang banago nga nagpaninguha nga makatipon sang 300 tanan ka mga residente nga nagpabakuna subong nga adlaw. Ang namin sa aton nga pediatric vaccination rollout, we are tapping the nationwide na rollout nato, no? So sa pediatric 18 nga may comorbidity, kita nag number 1 nationwide, tapos sa rest of the pediatric population based sa tally, no, for the past 2 days, that's November 3 and 4, ang Bacolod City ang man ang nag-rank number 1. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Sa iba niya balita lokal, ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon nga hindi insakto ang plano sa Department of Interior and Local Government nga papanaugan sa pinalidad ang mga local government units kag mga local chief executives kung may baluan nga manubo ang vaccine rollout sa ilan nasakupan nga lugar. Suro kay Lacson, ang dapat nga himuon amo ang pag-identify sa matuod nga rason agud nga makadihon sang solusyon kag pagsulundan. Dugang pa sang gobernador kung ipatuban kag hindi magsunod ang mga LGU, mayara na sa rason nga papanaugan sila sa pinalidad. Payag pa siya nga wala sang luyag nga ma-delay o kung matrasar ang vaccination, ilabi na sila sa Kapitolyo Provincial, bangod madamo pa sa nagakinahanglan nga bakunahan. Suno pa sa gobernador kung mayara na sa rules and guidelines, kinengganyo sini ang mga LGU nga mas pabaskugon pa ang kampanya para magpabakuna. I think what should be done is first to determine what is the cause. If at all there's a shortfall, no, or much to be desired as far as vaccine rollout is concerned. Identify it, come up with the solutions. Only then maybe you can sanction if it's not being followed by the LGUs, no. Samtang ginapasidunggan ni Governor Eugenio Aksyon ang mga baganihan sa siling henerasyon nga nagpahig-away batok sa COVID-19. Suno kay Aksyon, ang mensahe sa pag-commemorar sa ika-123 ka A5 de Nobyembre subong adlaw, amo ang isa o kun ang pag-isa. Bangon nagapati siya nga kun ang tanan nagasunod sa mga pagsulundan para malikawan ang COVID-19, mangin madinalagon ang ining away. Dugang pas ang gobernador, ginadumdum kag ginadayaw man sa gihapon ang mga nakaligad nga baganihan nga naghimo sa mga tikang agud maangkon ang kahilwayan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19. Santon Plus Gold, ang liga ng lawas kag siyempre. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87
ang News and Public Affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire po ito my part because the year nga nagsulod po ito kadagdamo din po dito at that time. Sige po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamo din sa nagtamo dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Life Extension Vitamin Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginmando ni Education Secretary Leonor Briones nga imbestigahan ang manunudlo nga nag-viral sa isa ka TikTok video. Suno sa Tiglikom, makabig nga potential child abuse action ang ginhimo sang wala ginhingadlan nga manunudlo kag kinahanglan nga paparaugan sang penalidad. Ginpasiguro ni Briones nga wala ginatolerar sa Department of Education ang anuman nga pag-abuso sa kabataan. Ang Regional Director sang DepEd sa Central Luzon amo ang ginpaimbestigar sa natabo. Liwat nga ginpanumdum ni Briones sa mga manunudlo kag non-teaching personnel nga mangin profesional sa akto kag tinaga nga ginapakita sa kabataan. Suportado sa Department of Health ang ginadusog nga mandatory vaccination kontra COVID-19 sa pila ka mga ginakonsiderar at-risk sectors. Apang ginpahayag nga kinahanglan may mapasar nga lai agud mangin istrikto ang requirement. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, last resort ini sang gobyerno sa tuyo nga malabot ang population protection. Ginhimo ni Vergere ang palahayag bilang sabat sa ginadusog man ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr.
himuon mandatory ang COVID-19 vaccination. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Liwat ginhatagan pagtamod ni 3-term Senator nga subong Deputy Speaker Lauren Ligarda ang importansya sang skills development program sa idalom sang TESDA sa pagbangon sa kabigaduhon. Suno kay Ligarda, kung mahatagan sa kahigayunan ang kada Pinoy nga mas paayuhon ang ilang kapasidad, mas mapasangkad man ang mga oportunidad nga mahimo nila nga sudlan para sa ikaayos ng ilang pangabuhi. Lamang ginkilala si Ligarda sang TESDA sa National Kabalikat Award o kung ginhatagan sa award si Ligarda sang TESDA National Kabalikat Award bilang pagkilala sa iya kontribusyon sa pagduso sa mga programa para sa pangabuhian kag trabaho. Bilang chairperson sa Senate Committee on Finance, iya man ginapondohan ang mga programa sa TESDA kangay sang Barangay Kabuhayan Skills Training Program, Training for Work Scholarship Program, kag Special Training for Employment Program. Sumuman, may masobra na sa 1,200,000 ka mga trainees ang nabenepisyuhan sa mga programa halin sang tuig 2016. Liwat man nga nanawagan si Ligarda sa kada LGU kag TESDA nga mas pabaskugon ang koordinasyon agud nga mapaayo ang information dissemination sa mga training and scholarship programs para sa mga Pinoy. Nagdialogo si Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso sa tourism sector kasunod nga umpisan sila ang listening tour sa Central Visayas Province bilang preparasyon sa iya presidential campaign. Si Cebu 3rd District Congressman Pablo John Garcia ang nagupod sa kay Moreno kag iya team sa magkadto ang mga ini sa banwa sang Barili kag dumanhog antes magkadto sa Mold Bowl nga kilala sa world-class diving resorts kag isa sa pinakadako nga tourism areas nga mas naapektuhan sa COVID-19 nagligid nga tuig. Gindayaw man ni Moreno ang pagtingwa ni Governor Gwendolyn Garcia ang utod sang kongresista sa matamat sini nga pagbukas sang turismo nga naga-operate sa sulod sang malapit isa ka tuig. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:32. Kag inyo gin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 5, 2021. Sa liwat ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,